Sa number 8, pagpatuman sang digitalization system ginapaabot nga magpaiway sa paggamit sang fixer kag makapadasig sang transaksyon sa obo. Sadto nagalawig sa sinemana, hasta na binulan tubtub nga mahuman sa mga applicants ng ilang registration para sa building permit kag occupancy permit sa Office of the Building Official. Pero karon nga ginapatuman na ang digitalization sa mga transaksyon, ginsiling ni Engineer Isid Tuson nga kung kumpleto lang man sa mga requirements, pwede makuha sa mga aplikante ang rehistro sa sulod sa duha ka adlaw. Ang digitalization program kabahin sa prioridad ni Mayor Albi Benitez sa tuyo nga mapaiway ang fixer kag korupsyon. Target man sang obo nga pinaagi sa bulig sang Management Information Technology Services, mapasaka ang collection efficiency sa opisina kag malabot ang 60 million pesos nga collection halin sa building permit kag occupancy permit. Sir, pagkatime, why na target dito yun ako, but we're targeting 60 million sa year. So, sa January, daw malabot man ako na layo pa kami December. So, subong daw mayo yung income, mayo yung sulod sa mga nagkatululuwa sa permit. Ang amon lang ginapadasig namon para nasig pa ng sulod sa income sa city. And then what they're going to do is they're going to send you an assessment, and then you can actually pay online sa atong online platform as well. Do we know the link to go to that? Online services at paghulat.city.gov.ph.